Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Wala sa minalabutan nga desisyon ang koalisyon para sa 2028 nga piniliay. Inisulu sa kay 3rd District Representative Javi Benitez nga handa man makigsugilanon sa grupo. Sa isa ka pagtililipon sa Huwebes, ang gabi upod sa katapos sa media kag content creators, ginsabat ni Congressman Javi ang mga pamangkot karon nga nagagwa nga ang iyang ngalan kag si 2nd District Representative Alfredo Marañon III nga ginalantaw magasambuwa sa gubernatorial poll sa 2028. Iya ginsulit nga siya sa karon ang nagatutok sa iyang trabaho bilang tiglawas ang 3rd District sa Negros Occidental. Kung bala siya ang nagahatag konsiderasyon nga magpapili bilang gobernador, iya ginsiling nga wala pa sang desisyon kag siya ang magakonsulta sa grupo. Damlag pa, nagaduso si Governor Eugenio C. Lacson sang Love Negros sa isa ka common candidate para sa coalition. Karon, hindi pa man makahatag sang pahayag angot diri sa Benitez, bungod wala pa sang desisyon. Pero sa uli suno sa kay Benitez, ang pumuluyo man sa gihapon ang magabutang sa kung sino ang luyag nila sa pwesto. Amo man ang maistoryahan sang koalisyon suno sa kay Benitez, ang may bugat. Nagakonsulta man siya sa iya nga amay nga si Bacolod Representative Alfredo Abelardo Benitez, pero iya ginsiling nga siya sa gihapon ang maga-desisyon. Again, I'm ready to talk anytime. Available ka sa pagka-gobernador? Sa mag-desisyon ang coalition because pinarespeto nato ng ginahambal sa aton ng mga partido dire. But at the end of the day, ang tao manamadesisyon. So whatever will be the decision of the coalition will also go by? Kung ano man ang mangin mastoryahan sa ating coalition, definitely may weight na siya sa ating pagkapili. But again, since we can't talk about kung ano man ang mangin decision, wala pa kita mahambal about. Did you ask the consent of your father or what? Nag-consulta ko sa iya kung ano man ang saktong mangin proseso, kung ano man ang mga ibang mga decision making na kinanglan. Pero at the end of the day, all my decisions are mine. So ako gidyagan decide kung ano man ang